Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga disaster team sa Negros Occidental ginpaidalom na sa red alert dala sa nga threat sa bagyo nga si Odette. Ginapaabot nga magalabay sa Southern Negros ang bagyo, pero sulod sa pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, ang bilog sa gihapon nga probinsya ang maapektuhan bangod sa kalapad kag kakusog sa ulan nga pagadalon sini. Ang pagtinlo sa mga waterways kag pag-review sa mga contingency plan ang ginaduso. Suno kay Kailian, tugaman sa pag-ulan, sa nagligad nga mga inadlaw, may paghumok na sa duta gani mag-aligmat sa landslide. Sa report gikan sa Mines and Geosciences Bureau, may 20 ka mga barangay nga na-classify very high landslide, kag 56 naman ka mga barangay nga na-classify very high flooding. Ini mga barangay gikan sa Don Salvador, Benedicto, Silay, Victorias, Manapla, Ilog, Kabangkalan, Ibimagalona, Cadiz, Talisay kag Murcia. Ang ini nga mga barangay ang ginaabisuhan nga dapat gilayon mag-evacuate kung malabot na ang flood kag landslide threshold. May mga gi-classify man bilang high kag moderate landslide kag flooding. Samtang ginaplastar naman ang mga evacuation areas, lakip na pagsunod sa mga protocol karon nga nagapabilin ang COVID-19 threat. They have to take precautionary measures, no, for the possible flooding, flash flood and landslide. As of now, no, the track is ara sa Dalum sa may areas in pasulod sa Kabangkalan, Kawayan area. Southern Negros. But dako ini siya, no. So kundra siya ang iya kundra ang ay mag-agi, meaning bilog mangyapon nga probinsya.